Ini ang Digicast Negros X. Ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region ang amo ni gadulong sa inyo. Kagyari natin ng mga top stories of the day. Today is January 27, 2025, Lunes nga adlaw. Masako nga pagbugas ang abos ang kanlaon, indikasyon sa pagsakas ang magma suno sa Feebox. 64 ka mga housing units sa ihong village, gin-turnover na sa mga tag-iya. 3 ka mga dolphin na sa Puan patay, 3 pilason sa Baay City sa Negros Oriental. Manukan country vendors tagaan tubtob sini nga simana para magsaylo sa temporaryo nga baligyan sa SM City. Kag sa Good Vibes, tribo si Kablon 4 nangin kampyon sa street dance competition sang Dinagsa Festival sang Cadiz City. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, malapit sa 1 milyon ka pesos ang balor sang halit sang sunog sa isa ka bodega sa Bacolod City kainasang aga. Sa video nga kuha ni Hellboy Fire Vlogger, makita nga nagapuog ang aso gikan sa partially damaged nga bodega sa nagluntad nga sunog sa Barangay 27 sa Lopez Haina Street sa Bacolod City pasado alas 11 kainasang aga. Ang bodega may unod nga mga galunan sa tubig ag hardware supplies. Ginarentahan ini sang Shining Seas Purified Drinking Water. Sunod sa kay Edison Ledesma, isa sa mga nagapanag-iya sa among propiedad, sa likod nga bangin sa bodega nagsugod ang kalayo kag wala sang tawo sa natabuang insidente. Gilingon man nga nagrespondi ang mga bumbero sa area nga katupad lamang sa gasolinahan. Nagdangat sa 825,000 pesos ang halit sa kalayo base sa report sa Bureau of Fire Protection sa Bacolod City. Sa karon, parahin pang investigasyon sa BFP kung ano ang ginhalinan sa kalayo. Wala naman sa may report nga nasamaran sa nagluntad nga sunog. Sa number 9, sa Pebrero o kung sa Enero 29, tubtro Pebrero 1, pati gayunon ang palarong panlalawigan. Ang probinsya magakumpit sa idalom sa gihapon sa Western Visayas Regional Athletics Association meet. Ang nagalaom nga mga mangin maayo ang performance sini nga regional meet. May nagalain nga mga venues ang palarong panlalawigan pero ang opening kag closing ceremony sini sa Panad Park and Stadium. May mga isa ka bulan pagkatapos ang palarong panlalawigan kag magasugod naman ang WVRAA. Nagapati si Governor Eugenio C. Lacson nga may nagakaigo pangation para sa dugang nga training ang mga tiglawas ng probinsya para sa Western Visayas Regional Athletics Association meet. Rason nga nagalaom nga ang mas mangin maayo ang performance subong nga tuig. Samtang ginatun-an pasuno sa kay Lacson ang pagpaisol sang palarong pambansa pagkatapos ang eleksyon. Patag ni Lacson ang palarong pambansa ang nakaschedule sa Abril 28 tubtob Mayo 4 sa Ilocos Norte. Santo man sa schedule sang campaign period. Gani kinalantaw nga mahimo pagkatapos na sang piniliay pati gayunon ini. From the provincial meet to the regional meet, there's really a lot of time this time. There's at least 1 month, no? We made sure that we have that 1 month to prepare. So we're hoping that we'll do better. Sa number 8, nahauna naman nga palarong panlungsod sa Bacolod City ginpatigayon ang opening sang Sabado nga adlaw kaupod ang 2,000 ka mga student athletes. Ang bemedaled track and field student athlete nga si Miko Villaran ang nagpasa sang torch Sunday Mayor Adi Benitez, Congressman Greg Gasataya kag Councilor Claudio Pentevella para sa official lighting of Cauldron sa pagbukasan ng haunang palarong panlungsod sa Bacolod City. Ang opening ceremony ang gintabungan sang pamunuan sang DepEd Division of Bacolod City upod sa mga city officials. May 2,000 tanan ka mga student athletes nga nagaedad 13 tubtob 17 anyos ang magakompete para sa 18 ka mga sports events. Nalakip diri ang arnis, archery, athletics, badminton, cycling, football, basketball, volleyball, futsal, sepak takraw, karate-do, taekwondo, table tennis, swimming, chess, billiards, kag volleyball o kon beach volleyball. Ginsilig ni Mayor Adi Benitez nga tinutuyo sa palarong panlungsod nga makadiskubre sa mga atleta nga sarang ma-develop kag posible mangitiglawas sa mga national kag international nga mga competition. It's about time that Bacolod also starts
promoting sports throughout damo balay nila lang bilalang ka barangay, bilalang ano. So this is something very comprehensive tanan included. Sa number 7, pila ka mga barangay sa Bacolod City ang naobserbahan nga wala maayo nagakooperar sa nagapadayon nga business one-stop shop sa Bacolod City Government Center. Pumalin sa Enero 2, naging masako na ang ahensya sa gobyerno sa kag mga departamento sa pagproseso sa mga business applications dungan sa paglunsar sa Bacolod One-Stop Shop sa Bacolod City Government Center. Upod sa boss, ang mga barangay sa tuyo nga mas mapahapos sa mga aplikante ang paghikot sa ilang mga requirements. Pero hindi malipod nga hasta karon may pila ka mga barangay nga hindi consistent sa pag-report sang staff kag pagdala sa ilang mga designated nga desk para sa boss. Gisiling ni Secretary to the Mayor, Attorney Marty Go, nga sandig sa gin-issue nga executive order ni Mayor Albi Benitez, kinahanglan mayara sang desk ang tagsa ka mga barangay sa business one-stop shop kabahin sang tikang para sa mabuligan ang mga nagaproseso sang ilang mga business permit. Ginapa-verify na sang Mayor's Office sa Business Permits and Licensing Office ang mga barangay nga wala maayo nagakooperar sa boss agud makadiyon sa tikang ang alkalde batok sa ila. Initially, nakalabot naman yung report kay Mayor Albi, kabalo na siya nga gina-update man siya kung sino mga barangay ang wala pa da subong. Last week nag-meeting naman si Mayor sa DILG kag sa COA naton kag sa iban pagid nga offices kung ano ang posible man nga action nga himo ni Mayor para sa mga barangays naton nga nag-participate kag mga wala nag-participate. Sa number 6, gobernador ang liwat nga nagapanawagan sa publiko nga mangin matino sa palibot karon nga nagasaka na naman ang kaso sang dengue. Ini kasunod sang pagsaka sa kaso sang dengue sa probinsya. Sa ginpagwa nga datos ng Provincial Health Office sa una nga 18 kaadlaw sang Enero, may 250 cases sang dengue nga na-record. 296.8% ini nga mas mataas kung ipaanggit sa dato sa nagligad nga 2024. May duha man ka mga dengue-related deaths na record sini nga 2025. Sa nagligad nga tuig, nagsaka sa 354.48% ang kaso sang dengue kung ipaanggit sa 2023 nga datos. Patag dilakson ang kinahanglan nga buhaton para mapangapinan kontra sa dengue ang pagpasiguro nga batinlo ang palibot. Kaag nagalain ang pamatsag, labi na ang paghilanat, hindi pag-ibali wala, mas maayo nga magpakonsulta gilayon para makasigurado. It's not rocket science, to how to prevent dengue. It's really about cleaning your community, making sure that no stagnant water remains, and also when there is like anybody who feels sick, especially young individuals, not to take it for granted that it's just a simple ilanat. Sa number 5, full road closure gitpatuman na sa North Capitol Road samtang nagahilapit ang Bacolod Jet Festival. Ginsugura na ang pag-install ng stage kag mga tent sa North Capitol Road para sa natarana nga pagsaulog sa Bacolod Jet Festival sa Enero 31 tubto Pebrero 2. Gani humalin sa Domingo, ginpasiradaan na sa Bacolod Traffic Authority Office ang dalan. Gisiling ni Bitaw Deputy Jose Antonio Robelio, ginakinahanglan hilway ang dalan nga magaserbi nga festival site para mapaiway ang posible nga disgrasya. Sa Enero 28, magasugod naman ang pag-set up sa mga tents sa kilid sang 13th Street sa Lacson tubtob sa 15th Street tungod sang igapatuman nga road closure. Plano sang bitaw nga himuon nga one-way ang dalan Aguinaldo kag Garuslao sa pagsugod sa tuigan nga okasyon. Ang Aguinaldo Street ang itarana para sa mga depasayro nga salakyan nga magabiyahe pa north kag Garuslao Street naman para sa mga nagabiyahe pa sur. Yung ilang nga reasoning sina is nga kilala nila few days for set up of the stage and the tents. So amo ina bali ang subong nga inadlaw bali ingress ini
And then after 4 days or 5 days, amo na ang aton nga highlight. I think magasugod Friday, Saturday, and Sunday. Sa number 4, manukan country vendors ang tagaan sang tubtub sini nga semana para magsaylo sa ila temporaryo nga baligyaan sa SM City, Bacolod. Wala na sang isa ka bulan nga extension para sa mga vendors sa Manukan Country sa Bacolod. Inisunod sa kay Councilor Celia Flor ang pamuno sa Committee on Markets and Slaughterhouses. Sunod sa konsehal, wala nagkumporme si Mayor Abby Benitez nga i-extend pagid ang ilang pagtiner sa daan nga structure tubtub sa Pebrero 28. Makapila naman kuno abi ka beses nga na-extend ang pagtiner sa mga vendors sa old building sa Manukan. Dugang pa niya, buwas sugura na sa SM City ang pagbutang sa mga boards o kung pagpudal sa area. Hikuto naman sa syudad ang pagbutang sang tent sa porsyon sang Ferrero Street ang dalan sa tunga mismo sa Manukan kag SM City. Inibid ang extension sa ilang kalan-an magluwas sa area nga ginhimo sang SM para sa ila. Para hindi matamaan, samtang nagapadayon ng transfer sa temporary nga site sang SM, pasugtan sila sa gihapon anay nga magpadayon sa pagbaligya sa iladaan nga mga pwesto. Tagaan man sila sang tig 20,000 pesos ang syudad para sa pagpahimo sang roll-up doors sa ilatag sa ka mga pwesto. Kuha naton, surihanin naton sa ila, nga masaylo sila dito. At the same time, sige lang retain na sila sa ila, mandara nga existing, pero masaylo sila dapat this week sa temporary Manukan. Kung maka-board up na, within the week or next week, kinanglan i-set up ta na yung mga tents nila sa tubangan. Kay tapos ipa-close road, dadaan ay ang tunga siguro, kasi temporary man lang. Sa number 3, 3 ka mga dolphins ang nasapuan patay, 3 man ang pilason sa Baay City sa Negros Oriental. Sa may mangrove area sa sitio Pabutan, Barangay Canlargo sa Baay City, Negros Oriental, nasapuan ang patay ng mga dolphin Domingo sang hapon. Ang 2 ka mga lawas ang na-recover na, samtang ang isa wala pa. May 3 pagid ka mga pilason man nga dolphins nga may mga pila sa ilang mga lawas nga nakitaan. Sa report sa Baay City Police Station, nakibot na lamang ang mga residente sa ilang nakitaan nga patay nga mga dolphins ang kahapon. May ara pagid sa mga nakitaan nga mga buhi nga mga dolphins nga yara lang malapit sa lugar kundi nasapuan ang mga patay. Sunod sa otoridad, ini mga pan-tropical spotted dolphins nga masami makitaan sa Tanyon Strait kung sa diin nagaatubang ang Baay City. Ang Tanyon Strait amo ang pinakamalapad nga protected seascape sa Pilipinas kag makitaan sa Visayas region. Duwa sa napatay nga dolphins mga babae kag ginapalubanta nga nagabugat sa 75 kilos. Kiliyon niya ginpalubong ang patay nga mga dolphins kag ginbulong naman ang mga pilason. Ginusisa pa sang PNP kung ano ang kabangdanan sa pagkapatay sang 3. Kag kun bala may mga persona nga naghimo sini sa ila. Kun pamatud-an ini, ang may mga kaymuan sang krimen mahimo mabilanggo kag mamultahan. Sa number 2, 64 tanan ka mga housing units ang gin-turn over na sa mga tag-iya sini isang Sabado nga adlaw sa Yuhong Village sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod City. Isa sa ila ang security guard nga nagapang-arkila sang balay. May report si Nico Delfin. Sa ikaduha nga pagbalik sang security guard nga si Dante Reyno sa araw Yuhong Village sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod, nagayuhom gid siya. Kay man kaupod niya na ang iyang misis kag 3 ka mga kabataan. Isa sa Reyno sa 64 tanan ka mga una nga awardee sang housing project nga natagaan kahigayonan nga makaangkon sang kaugalingon nila nga balay. Excited na kag ma-check na tayo kung daw okay naman. Istorya ni Reyno, may 6 na siya katuig nga nagarenta sang balay sa Barangay Mandalagan. Nagalabot sa 2,800 ang iya bulanan nga arkila. Gani nagtinguha siya sa pag-apply sa Yuhum Housing Program kabahin sang 4PH Housing Program ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Lagi na kada bulan na may ginabayaran ka. Tapos lawig na may karkila do hasta sa karkila may kay suko naka-silo na ako natulog na natin do medyo nalipay may balay namin amon gid. Sa turnover ceremony, agit pangunahan ni Mayor Albi Benitez upod sa mga city officials, mas ginkalipay ni Reyno sang may baluan nga mas manubo pa sa iya bayad sa arkila ang bulanan nga balayran sa ginahandom nga balay.
I can assure you, mangita ka mo sa bilog na makulog. Diin ka mo makita, ang muna nga klase, kabalay, nga ginabayran nila 2,194. So, di po, inastik ka mo yan. Kay number 1, nagpati ka mo sa programa. Matapos ang seremonya, ginsaka na sang pamilya Reyno ang ilang housing unit ngayara sa 4th floor. Amo na ne? Oo, sir. Nalipay man na may balay na kami nga sando primero nga ano to. Ikayano na. Para sa Mrs. ni Reyno, dako nga bulig para sa ilang matagaan sang oportunidad nga mangin benepisyaryo sang housing program. Ilabi na ngang ila 15 anyos nga kamugulangan nga anak ang may ginabatsyag karon nga balatian. Okay mo na sa okay niya natin magibasihin mo na niyo. Kabahin pagid sa mga maga-relocate na sang ilistaran ang mag-asawa nga nagabaligya sang lumpia wrapper nga nagapang-arkilaman sang balay sa Barangay Singkang Airport. Ganit ka nga wala kasi dili maimo nga balay for example so may mga garant ka tapos may mga kalayuhon so magastos ka tapos hindi man imo mas mayo nga dili galing ka ko pero imo na. Ginpahayag ni Bacolod Housing Authority Head Maria Victoria Pareñas nga 46 ka mga awardees ang una nga nagamat-amat na silo sa ilang mga units sumalin sang Sabado. Sa ngamuman nga adlaw, gintinguhaan sang alkalde nga mapatigayunan ang nabilin nga 18 ka mga applicants para maaprobahan sang pag-ibig ang pag-award sa ila sang nabilin nga mga housing unit sa una nga gin-turnover nga housing building. Pagaduda mo sa sugod nga dayon gina may mga hitches or kung ano pa mga problema nga masugatan na bas hindi ka take out bas so mga developers kinakulbaan man right, so they want to go fast but kung hindi sila ka take out bas may fit sila. Now that we have proven nga may take out na we can now encourage yung mga developers kahit sa mga ibang nga lugar to fast track na niya pag-construct sa atong 48. Sa pagpanguna sang Department of Human Settlement and Urban Development o KUNDISOD upod sa BHA kag pag-ibig, masobra sa 4,000 tanan ka mga housing units ang iga-construct sa 25 ka mga housing building sa Araw-Yuhum Village. Kada unit ang nagalapad sa 24 square meters tubtob 27 square meters nga pwede mabutangan sang sala, dining area, 2 ka mga kwarto kag banyo. Ang village ang mayara sang swimming pool area, clubhouse, basketball court, kagiban pagid nga mga amenities nga karon padayon nga ginatukod. Ang BHA ang bukas sa pagbaton sa mga dugang aplikante para sa ginapatuman nga pabahay program sa Bacolod. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Padayon ang ash emission kung pagbugas sang abo sang bulkan Kanlaon. Sunod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PHIVOLCS, patimaan ini sang nagasaka nga magma gikan sa bulkan. Subong lamang nga adlaw Enero 27, may 3:51 AM to 4:22 AM nga ash emission nga natugas o kung nagtugas ang plume nga may 500 meters ang kataason gikan sa summit sang crater sang bulkan Kanlaon. Ang ikaduha nga emission nga na-record sini nga adlaw 1:01 PM. Sa Enero 27 man nga report may 30 ka volcanic earthquakes nga na-record kag 7 ka mga volcanic tremors. Ginsiling man ni Governor Eugenio C. Lacson nga damlag pa ginpaatag na sang PHIVOLCS nga antes pa man magkalma ang bulkan Kanlaon may matabo nga culminating activity kung paglupok nga hindi gid man mapatod kun ano. Sunod sa gobernador, may muayan ini lava flow kung kasubong sang daw fireworks. Padayon naman ang pagpanghanda sang LGU sa ilang contingency plan sa Alert Level 4. Sang Biyernes, nagpresent ang nakastilyana kag suno kay OCD NIR Director may ginpaliwat sa format. Samtang sunod sa kay Lacson, ang bago LGU kag Lacarlota LGU ang nakalagda na sang MUA sa iban nga mga LGU para sa relocation sang ilamangin evacuees. Ang magma, ma'am, nagasaka, oo. When you say dabi, ma'am, nga magmatic volume, parang hindi ba natin makuhan kung ano kadamuon pa niya dito sa dalom eh.
So ang Diba? magma Nagasaka with the Yes. frequent emissions that we have now. Ash emission is now considered an eruption, but this is not yet the activity that will finally calm down Canlaon. So expected na yapon sa Medyo. major. Yes, no, but that major we don't know what it is. No, Yes. as I said, it doesn't have to be yung fireworks kanya. No, it could be really just a lava flow, and lava flow can also reach only up to 6 kilometers. You know, things like that. No? But before they can even think of bringing down the alert level, they say that alert level will go up. Kag sa Good Vibes, tribo si Cablon 4 ang gikilala nga kampiyon sa Dinagsa Festival 2025 Street Dance Competition. Libo-libo ang nagdagsa sang kahapon nga adlaw sa Cadiz City. Yaring report. Ini ang winning performance ng tribo si Cablon 4 ang ginabugusan sa Barangay Sicaba, Luna kag Zone 4 sa Cadiz City, ang anangin kampiyon sa Dinagsa Festival Street Dance Competition. Ginperdi sang tribo si Cablon 4 ang 7 ka iban pa nga mga tribo, pati na ang last year nga grand winner nga tribo Bukad Cadiz Viejo sa Barangay Burgos, Kaduhaan kag Cadiz Viejo. Libo-libo ang nagsaksi sa performances sang mga tribo. Ginpauli ang tribo si Cablon 4 ang 200,000 pesos nga cash pati na 50,000 pesos nga cash para sa duha ka mga minor awards nga Best in Costume and Choreography. Second place kag Best in Performance ang tribo Tinambi 3 ang Barangay Tinampaan, Mabini kag Zone 3 nga nagpauli naman sa 175,000 pesos. Third place kag Best in Sound and Rhythm ang defending champion nga tribo Bukad Cadiz Viejo nga nagpauli sang 125,000 pesos nga cash. Ang tribo Hitalon sang Barangay Zone 1 and 6, fourth place kag amo naman ang most disciplined tribe nga nagkuha tanan sang 100,000 pesos nga cash prize. Si Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. nagpasalamat sa tanan nga mga barangay nga nagpasakop para mangin world class ang ilang performances, ilabi na nga sa sini nga street dance competition ang may tema nga Dinagsa Goes International. Continue to exercise the culture of compassion and a mindset for excellence. Today, it epitomizes ang aton presensya diri. Kaya ginpanawagan kita na magrepresentar, wala gid kamo nagbalibad. Nakita sa akong duwa ka mata ang inyo pagsakripisyo adlaw gabi para lang mapakita ang inyo mindset for excellence. Magluwa sa street dance competition, libo-libo man ang nagpuno sa mga dalanon sang Cadiz para sa lamitanay sang pinta. Ginpasalamatan sa syudad ang maayo nga tiyempo kag malinong nga kapistahan sa pagkilala sang patron sa syudad nga amo si Senior Santo Niño de Cadiz. Congratulations sa tanan nga mga winners kag good luck sa pagkakasampinta sa tanan nga mga nagdagsa sa Dinagsa Festival sa Cadiz City. Shout out anay no sa kay Boy Pacals Vlog, mayong hapon sa tanan si Marcos Magallanos. Shout out sa Ricardo family sang Jensan. Si Ching Ching, good afternoon Digicast Negros watching from Hong Kong. Si Chona Evangelista Caredo. Mayong hapon Digicast Negros watching from Singapore. Si Ma'am Aida Arroyo Palencia, good afternoon Sir Ruming Advance Gong Hei Fat Choi watching from Taiwan. Si Lynn Superio Binalon, mayong hapon Negros, mayong hapon Choi Ruming, mayong hapon si Ma'am, si Jubea Yap Janala, matugnaw nga hapon Digicast Negros halin sa Baguio City. Si Hensley Cecil, Alguna Mumbai, mayong hapon Digicast Negros kag NIR. Si Lloyd Navales, good afternoon Digicast Negros, Digicast Romeo Subaldo, mayong hapon ma'am. Si
Nelson Inocencio, mayong hapon, NIR. John Randolph Rubin, good afternoon, Bacolod, Cag Negros. Rumel Mahilong Galio, watching from Riana's Eatery, Barangay Bata, Bacolod City. Jocelyn Loquero, mayong hapon, Digicast Negros, watching from Hong Kong. Si Mirna Garrido Clavel, good morning, good morning, Digicast Negros, watching from Payaw, Binalbagan. Neil Aparicio, good morning, good PM Choy, kita ay kahapon sa Ayala, mayulagaw mo. Kag si RH Tata, good afternoon, Digicast Negros. Si Jeffy Garutsa Hivero, mayong hapon, ka Digicast Romeo, watching live from Saraet, Himamaylan. Please shout out kay Toto Shan Andre, kag sa akong pinalangga ang husband, Fiwi Hivero. Madamo nga salamat and God bless. Kagabi itong top 10 ng mga balita subong adlaw. Tubtub sa buwas, ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.